Ako gali si Ignacio Palco, punong barangay, kabarangay Kalagtangan, Miag-Aw, Iloilo. Kadya nga mga proyekto, kadya kang 2023 naman nga gintugro ni Mayor nga para sa water system. Sunod may sarapan kami sa anak at 2024 nga kinaobra naman talag bilang continuing. Salamat kita ko sa mga proyekto ni Mayor Richard Garin nga gintugro ka namin nga water system supply para sa pumuluyo, kag nalipay man ang mga pumuluyo namin kay nakabenepisyo gid sa dati mayan. Bisan nagligad nga El Nino hanggang gid ang nabulig na sa amin nga barangay. So halos mga 80% makaabil man ka tubig kag hindi mabudlayan sa kadya nga summer time. Kabay pa nga ibuligan gid ninyo para sa atin nga Miag-Aw palangga ta progreso padayonon pa.